hindi magkadto personal kag hindi man magpakita pagi sa video si former President Rodrigo Roa Duterte kadungan sang confirmation of charges hearing subong nga semana. Ginaprubahan sang ICC pre-trial chamber 1 ang i-request nga magapabilin siya sa detention facility sa International Criminal Court Detention Center sa sulod sang Dutch Prison Complex. Ginklaro sang korte nga hindi pa ini trial kundi pre-trial hearing pa lamang. Ang tuyo sang confirmation of charges hearing amo ang pagtumod kung mayara bala sang bastante nga ebidensya agud maestablisar ang substantial grounds agud patihan nga si Duterte makahimo gidman o kung nakahimo gidman sa mga krimen nga amo ang nakabutang sa akusasyon. Bisan nga nakapasa na ang prosecution sang lista sa mga ebidensya sang nag-apply sila sang warrant of arrest, diri pa lamang nga stage diskusyonan ang mga merito sang kaso. Apat ka adlaw ang hearings kag ginpahat-pahat sa 3 ka mga sesyon. Pagkabukas ang confirmation hearing subong nga aga o kon karon sa hapon na oras diri sa Pilipinas, mayara sang opening statement halin sa prosecution kag pagasundan ina sang break. Ang second session naman o kon 30 minutos makaligad sa alas 6 sa gabi, tubtob 30 minutos makaligad sa alas 7 sa gabi oras diri sa Pilipinas. Amoy na ang opening statement halin sa common legal representatives sa mga drug war victims nga mo sa Attorney Joel Botuyan kag Attorney Gilbert Andres. Pagasundan ina sang opening statement sang defense team. Ang ikatatlo kag katapusan nga sesyon subong adlaw magato pa alas 9 sa gabi, tubtob alas 10 sa gabi oras gihapon diri sa Pilipinas. Ginpain ina para sa submission sang prosecution sa merito sang kaso. Magbantay sa mga update diri sa Bombo Radio Philippines para sa nagapadayon nga confirmation of charges hearing sa International Criminal Court sa kaso ni former President Duterte nga crimes against humanity.